Nagpartisipar ang pila ka mga stakeholders nagikan sa nagkalain-lain nga kabanuhanan sa probinsya sa Iloilo sa 3 kadlaw nga package of technology with good agricultural practices training para sa cacao production. Ginpangunahan ina sa Department of Agriculture, Western Visayas. Ini ang may tuyo nga madugangan ang ihibalo sa mga mangunguma sa produksyon sang cacao pinaagi sa masa bago nga teknolohiya, pagkontrol sang peste, husto nga post-harvest handling, kag pagsunod man sa Philippines Good Agricultural Practices. Ginatagan man diri sang importansya ang agribusiness kag pagpasangkad sa mga market support para sa mga mangunguma nga nagasentro ang pagpanguma sa cacao. Ginpresentar man sa ilang Agri-Entrepreneurship Capability Enhancement Program sa idalom sang Sagip Saka Act kung sariin posible nga makabaton ang isa ka kwalipikado nga organisasyon sang tubtob 5 milyones ka pesos nga financial grant agud nga makabakal sa mga makinarya, salakyan kag iban pa nga mga kagamitan. Tuyo man sang ahensya nga ipakilala sa cacao farmers sa mga institutional buyers kag chocolate manufacturers agud nga mas mapasangkad man ang negosyo sa mga ini sa merkado kag sa iban pa nga mga business platform.